Mas sobra 1 ka milyon nga balor sang ginapatian Cebu ang nakumpiska sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kon RPDEU sa pagpanguna ni Police Captain Glenn Soliman alas 3 kagina sang kaagahon sa Barangay West Timawa, Molo. Ang subject amo sanday Michael Siguter, 35 anyos, sang Barangay San Juan, Molo. Kag si Erdek Lai, 34 anyos, kag residente namang sa Zone 3 sang nasambit nga barangay kag distrito. Sa interview sa Radyo Bistado kay Police Captain Glenn Soliman, iyagin pahayag nga nabaklan sang isa ka plastic nga may unod sang ginapatian Cebu. Si Siguter gamit ang buy-bust money nga 16,000 pesos. Na-recover naman sa iya posisyon ang 20 pagid ka plastic nga nagkalain-lain nga takos sang ginasuspetsahan Cebu. Samtang na-recover man sa posisyon ni Deklay ang 3 naman ka bulto sang ginapatian Cebu. After nga nabakla ni sila sang aton police pusher buyer sang isa ka sachet sang suspected Cebu worth 16,000 pesos nga buy-bust money. Tapos after sang ilang arrest na-recover pagid sa ilang possession kay Gringo or kay Michael additional of 20 sachets of suspected Cebu, lain-laining sizes. Tapos kay Incheck 3 ka sachets of suspected Cebu, different sizes man. 2 ka motorcycle, isa ka Honda kag isa ka Yamaha kag ang ilang digital Android. Ginpahayag man ni Soliman nga anay naman na preso si Guter bangod sa pagduso sang marijuana, samtang si Deklay ang anay nagatilaw-tilaw lang sang Cebu, apang subong ang nagaintra na sa pagduso sang illegal nga droga. Sulod sa regional priority pag-abot sa illegal nga droga si Siguter, ini man ang ginakabig nga high value individual bangod nagdangat sa 1,088,000 pesos ang balor sang ginapatian Cebu nga ni-recover sa iya kag nagabugata sang 160 gramos. Samtang si Deklay ang isa ka street level individual. Ang pieces kabilugan daw 24 pieces. Kabilugan, tapos ginapulubanta naton nagabugat sang 160 grams kag may standard drug price of 1,088,000 pesos. Nagdangat naman sa isa ka bulan ang pagmonitor sa mga arestado antes pa matiklo kag natap na ang ila illegal nga helikoton kag diri man mismo sa syudad sang Iloilo si Siguter nagakuha sang supply sang illegal nga droga. Sa karon, preso naman sa Molo Police Station sa Siguter kag Deklay kag sila ang mga pangatubang sang kaso nga Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aaron Rifoyo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.